Ngayong hapon, mga kauturan kay Kristo, malipayon nga Paskwa sa pagkabanhaw sa inyong atanan. Yan ang atensyones para sa pagsulog naton sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesu Kristo. Para sa kalag ni Ana, offered by Sabidalas family. Para sa kalag ni Joel Sr. sa iyang death anniversary last April 13, offered by Ledesma family. Para sa kalag ni Rulen sa iyang death anniversary, offered by Ronalyn Taay and family. Para sa kalag ng day, January, kag Juanelma, offered by Salem family. Thanksgiving is offered to Jeres Ann Gamarcha on her birthday today, offered by Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha. For the fast recovery of Merlinda Nagnal, offered by Nagnal family. Prayers for the fast recovery of Libeth Barugo, offered by Agustin family. Thanksgiving is offered by Teresa Escarrera and family. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. or Mr. Ronald Gunay and family. Thanksgiving is offered by the Desma family for all the blessings received and good health. Thanksgiving is offered by Fernando Valencia III for his 24th birthday, last April 18. Thanksgiving is offered by Julian Lorraine Lacrete for her 30th birthday tomorrow. Kag ang aton niya mga sponsor, Mr. and Mrs. Roquito and Lorma Taay and family. Ginasalog naton subong ang labing halangdon niya pesta sang aton pagtuluhan ang pagkabanhaw ni Kristo sa mga minatay. Kay kun si Kristo wala mabanhaw, wala gid simpulos at pagtuos sa iya. Kag wala gid kita sing pagtuom. Kita man ginaagda nga mabanhaw upod kay Kristo. Mahimo ini kung ginatalikdan naton ang pagpangabuhi sa kadalok, kalautan, kag kahisa. Dayon mabanhaw kita sa bag-o nga kabuhi nga napun-an sing paghidait kag paglaom. Ang aton kusog na sandig dira kay Kristo nga nagdaog sang sala kag kamatayon. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadipa. Palihog magtindog ang tanan.
ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo ay yara sa inyo. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kasalanan sa kalibutan.
O Diyos nga mo namay, karon nga adlaw, among ginasaulo ang pagabanaw sa iyong bugtong anak, nga mandadaog sa kamatayon. Paagi sa iya, imo ginpatigayon para sa amon, ang pagsulod sa ginarian nga walay katapusan. Baguha kami, paagi sa imo Espiritu, agud akon banhawon man kami, magsilak sa amon ang kapawa sang bulahan nga kabuhi. Ginapangayon namin sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nakakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Balasahon gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Nagsugod si Pedro sa paghambal sing subong sini. Inyo nahibaluan ang bantog nga hitabo sa bug-os nga Israel, nga nagsugod sa Galilea, sa tapos nga ginwali ni Juan, ang nahanungod sa pagbautiso. Nakahibaluman kamo nahanungod kay Jesus nga taga Nazaret, kung daw ano ang paghatag sang Dios sa iya, sang Espiritu Santo kagahom. Nagkadto siya sa tanan nga mga duog, nga naghimo sang maayo nga mga buhat, kag nag-ayo sang tanan nga ginagamhan sang yawa. Kayang Dios kaupod niya. Mga saksi kami sang tanan nga ginhimo niya sa mga kabanwahanan, sang mga Hudeyo kag sa Jerusalem. Ginpatay nila siya paagi sa paglansang sa iya sa krus, pero ginbanhaw siya sang Dios sa ikatlong nga adlaw, kag ginpahayag siya, hindi sa tanan nga mga tawo, kundi sa amon lang nga ginpili na sang Dios nga mga saksi. Sa tapos siyang mabanhaw sang Dios, nagkaon kag nag-inom kami upod sa iya, kag ginsugo niya kami sa pagwali sang maayong balita sa mga tawo, kag sa pagpamatuod nga siya amo ang ginpili sang Dios nga hukom sa mga buhi kag sang mga patay. Nahanungod sa iya ang tanan nga mga propeta naghambal nga ang tanan nga magtuo sa iya pagatawaron sa ilang mga sala paagi sa gahom sang iya ngalan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ito ang araw na
Balasahon gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga utod, ginbanhaw kamo kaupod ni Kristo, gani pangitaan ninyo ang mga butang nga yara sa langit. Sa diin nagalingkod si Kristo sa iya trono sa tuo sang Dios. Ibugos ang inyong mga panghuna-huna sa mga butang nga didto sa langit, kag hindi sa mga butang nga yari diri ang inyong matuod nga kabuhi amo si Kristo. Kag siya magpahayag, kamo man magapahayag uprod sa iya, kag magaambit sang iya himaya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Payag magtindog ang tanan. O mga Kristiyano, sa biktima sang Paskwa, ang bahanon kag pagdayaw ihalad sa iya, kay sa mga obehas, kordero ang nagtubos sa ila, kag si Kristo nga wala sing sala, nagpahauli sa iya amay sa mga makasasala. Kabuhi kag kamatayon, sing makatilingala nagsambuwa, napatay ang prinsipe sang kabuhi, apang karon buhi nga nagahari. O Maria, isiling sa amon, ano ang nakita mo sa dalanon? Nakita ko ang lulubngan sang buhi nga Kristo, nakita ko ang himaya sang nabanhaw nga Ginoo. Ang mga angheles nga mga saksi nakita nakon, ang nagputos sa napatay nga mga lino kag panapton, nabanhaw ang akon paglaom nga si Kristo sa Galilea, siya magauna sa inyo. Nga si Kristo nabanhaw sing matuod, nahibaluan naton. O ikaw, hari nga magdadaog, maluoy ka sa amon. Amen. Si Kristo ang aton kordero nga palaskwahan ginhalad na, gani maghinugyaw kita sa Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Agapagid sa nauna nga adlaw sa semana, sa madulong-dulong pa, si Maria Magdalena nagkadto sa lulubngan. Kanakita niya nga nakuha na ang bato sa portahan sa lulubngan. Nadalagan siya kanagkadto kay Simon Pedro, kag sa gintuton-an niya hinigugma ni Jesus, kag ginsugiran sila. Ginkuha nila ang Ginoo sa lulubngan, kag wala kami makahibalo kundi nila siya ginbutang.
Daon si Pedro, kag yatong isa ka gintuton-an nga nakadto sa lulubngan. Nagdalagan sila nga duha, pero yatong isa ka gintuton-an madasig pa sa kay Pedro, kag una siya nakaabot sa lulubngan. Nagsiding siya, kag nakita niya ang tela nga lino, pero wala siya magsulod. Si Simon Pedro nga nagasunod sa iya nag-abot man, kag nagsulod siya sa lulubngan. Nakita niya ang tela nga lino nga nahamtang didto, kang tela nga ginsambod sa ulo ni Jesus. Wala ini nahamtang upod sa mga tela nga lino, kundi nabalulon. Dayon dadtong gintuton-an nga una nag-abot sa lulubngan nagsulod man. Nakakita siya ka nagtuo. Wala pa sila makahangop sa kasulatan nga nagsiling nga kinahanglan mapannahaw siya. Dayon ang magintuton-an nagpauli. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Hinigugma nga mga utod, kumadumduman pa ninyo sa tion sang pandemya, ang isa ka mga langas-langas sang mga tao, amo to ang tion, nga ang negative, positive. Halimbawa, kung idalon ikaw sa swab test, kag ang resulta negative, tudo ang imo nga kalipay. No? Pero kung dalon ka sa swab test, kag ang resulta positive, do ang bilog nga kalibutan gintabon sa imo. No? Sa bagay, nga kadamo sa mga makabig naton nagpalapit tani sa nagpositive, no? Pero wala na nagapanugid nga nakapalapit siya kung nakaistorya siya, kay basi ipatawag naman siya nga i-swab, no? Kag tinakulbaan kung positive, no? Kay damo pagid ang lamita, no? Sinigog mga utod, hindi tanang negative, malain, no? Sa Santo sa Ebanghelyo nga ato nabatian nato ng istorya ni Maria Magdalena, nagpanugid siya, wala unod ang lulubngan. No? Negative, wala unod ang lulubngan, empty tomb. Nagsaling niya, ginkuha nila siya, kag wala kami makahibalo, kundi inila siya gindala. No? Hinigugma nga mga utod, amo ini ang ihemplo sa gitawag naton nga negative, pero practically, nagadalasan positibo nga kaangtanan o kung nga sitwasyon o kung makabig naton positibo nga hitabo, wala unod ang lulubngan. No? Hinigugma nga mga utod, sino sa inyo nakapahuli land? Wala pa. No? Sa Holy Land, dito sa Holy Sepulchre, makita naton ang gina-allege nga lulubngan ni Jesus. No? Gamay-gamay malang siyang nga suludlan, na kung magsulod ka dito sa pinakapunta ayon nga buhamtangan, di makamang ka, masuhot ka. Kaya ginguhab sa bato. No? Lulubngan. No? Ay halang kalabanan sa ato, nakakita naman sa lulubngan nga wala pa unod. No? Kung magkumpanyar ba kita, no? Nga wala pa unod, doon dami lang tawon nga limpyo. Kung halimbawa, abi, makakita kita sang isa kalulubngan nga daw nagabangirit,
Kita na kamoyhan, no? Sa una sa isa ka parokya nga akong ginaalagaran, sa isa ka parokya nga akong ginalagaran, ang pag-ubra sa mga pansyon bala masig-masig. Kaya kung sino to ang pamilya nga napatay, nagalisensya lang sila sa parokya nga sila man ang ma-construct sang pansyon o kung sang nitso, kaya para makasave. Ay, tungod ko kaisa, ginakini-kinian nila ang ilang pag-construct sang ilang lulubngan. Bao, ti may lulubngan kung kaisa nga kung maglabay ka, kung pista mi tayo makit-angid, ang iban nga mga pansyon, daw nagangirit-ngirit. No? Nagangirit-ngirit kay may mga litik, no? Ang iban daw may mga buho pa, no? Nga ikaw mismo nga from the distance, nga nagalantaw, daw hindi ka magsindiing, no? Kaya base kung ano iyang nga unod, no? Tinigugma nga mga utod of course, hindi na ito mabasol si Maria Magdalena, nga nagsiling siya, nga ginkuha nilang iya bangkay, kag wala kami may kabalo kundi ilang gindala. Kaya ba mo sa una, kung hindi mo bantayan ang imo nga ginlubong, kung ano ito ang ginlubong mo, upod sa imo ginlubong, kutkuton sa iban. No? Na muna gani kung gusto nyo magpahuway, hindi nyo gipagpangabayon ng inyong pamilya nga kumapatay ko, pabalunin ninyo ako sa alahas. No? Kaya basi nga bago ka palang malubong, may nagtublag na sa imo tulog. No? May makutkot na. No? Kaya muna nga ginadiscourage sa nalusubong. No? Sa una, may mula pa, no? Ginapadalaan pa, ginapasuksukan pa sang bulawan, kag iban pa. No? Ang iban, bisan patay, ginakutkot nila, no? Kapit pag ikumabalaan nila ang yaunto, na good, no? Sa una, uso na mo, subong wala na nagawa, uso sa mga nagapagod sa unto, no? Pero sa una, may muna, no? Bisan mo pa na sa una, no? Nagatulog ka na, kutkuton ka pa, no? Tidak mo ning sentimento ni Maria Magdalena, nga si Jesus, siguro sa iban, may ginlubong upod sa iya, ginkutkot. Pero hindi ko mga utod empty tomb. Kung ang lulubngan wala sang unod, nami na. Limpyo mo, di ba? Pero kung ang lulubngan may unod, baw, ang may abilidad lang nga magkutkot, ang manahambal na baw. May sipultirero kami sa una sa parokya. Sinin mo daw kamahal, panukot mo ha? Sige po, Father, ikaw man to be Father, kutkot siyang patay, bin. Sige na lang. Amo na lang na panukot mo. Ito ituod, no? Siya lang makagwanta sang iyagagi na kutkot, no? Kaya pagkutkot ya, Father, abi mo pagkutkot mo, medyo palayo ka na gamay kay basi mahaklo mo tanan, no? Hinigog mga mauto balik kita sa empty tomb. Huwag ko ba unod ang lulubngan? Ba siguro daw kita mapalagyo kung sumungaw ang iyang nga unod, no? Pero kung empty, ba dumayo gawa nga balita kay limpyo, no? Sa Roma, may ginatawag nga mga catacombs. Isa ka bes, nagkadto kami dito sa sina nga lugar, nga manaog ka pa sa luta, mga pila ka metros. Kaga pagkatapos, amo na, makadto ka na yun pa horizontal na, tagpila ka kilometro ang lakton mo, kada lugar-lugar may mga guhab, no? Lulubngan sa idalom sang luta, no? Nga gina-encourage nga hindi ka gid magbulag sa naga-guide. Kaya basi kung magtalang ka, hindi ka nakabalo magwa.
katamaan ka kadulom. Pero gina-imagine ko lang, sa dito kami sa sulod sining lulubngan, kung halimbawa, sa sadto nga panahon, may mga lubong na nga nakauna, kag malubong pagid ka mo, ba ano ay hanang mo nga batsyagon, no? Kaya masuhot ka to mo. Tiyang hambal nila, amuna kun nga butangan sa tagpila ka kilo nga perfume. Nadumduman ninyo si Jesus paglubong sa iya, mga dra sa isa kagatos ka libra. No nga pahumot, kung 100 pounds, divided by 2.2, sobra gawa 50 kilos, o kung daw dira-dira ayon, no? Kung mga 50 kilos nga pahamot nga ibutang mo sa bangkay, agad nga hindi magbaho. Mga utod, huo. Amo ining pangagdas ang Dios sa aton. Ang pagkabanhaw, budlay naton ipamatud-an kung tuod-tuod gid ini. Kaya nga aman, ang distansya naton sa hitabo sa pagkabanhaw is 2,025 years. 2025 na subong ang reference naton sang date amo ang pagkatawo ni Jesus, no? Di daw dira na yon no masubra 2,000 ka tuig ang atong distansya. Di karon paano naton masiling may kahulugan paghihapon ang pagkabanhaw sa aton. Ano ang aton pruweba? Hinigugma nga mga utod, ang empty tomb, isa kadako nga pruweba, agod nga mapakita naton sa aton isig katawo nga matuod si Kristo na banhaw. Ano ina nga lulubngan? Ang aton mismo kabuhi nga puno sang kagarukan. No? Hindi bala kung halimbawa kung maiyaiyahon kita, do kasubong kita sang mabaho nga lulubngan nga ang mga tao nagapalayo sa aton. Kung dalok kita, no? Do kasubong kita sang isa ka lulubngan nga ang mga tao nagapalayo o kung nagadistansya sa aton. Kag madamo pa nga mga batasan nga daw pwede nato makabig nga daw kahimtangan sa isa ka patay nga nagatabog sa iban nga mga tao. But the moment that we empty ourselves, our heart, our life with all these negativities, there will be plenty of joy in our community. Amo ini kog mga utod nga sa gihapon kung i-transpose naton ining empty tomb, amo gihapon ang isa ka pamatuod nga si Kristo na banhaw. Amo inang pwede nato mapamatuod sa aton isig katawo, si Kristo na banhaw. Bangod kay wala unod ang lulubngan. Ang lulubngan nga amo mismo kita nga nagalubong sang kainit, kaugot, kaakig, kahisa, pagpaindis-indis. Ang mga batasan nga nagatabog sa aton isig katawo. Huo. Kuhao daton iunod sining aton mismo ginhimo nga lulubngan. Kag ibutang naton dira ang panimuot sa nabanhaw nga Kristo. Ang panimuot sang kalipay, ang panimuot nga nagadala sang pagtingob, pag-isa, paghiliusa, kag pagbinuligay sa katilingban. Kag amo ini ang natabo sa early communities. Nga ang nagdamo sila, bangod kay sila nga nagapati, ka nagatuo nga si Kristo na banhaw, nagbinuligay. Ginbaligya kanin nilang ilang nga pagkabutang, ginpatingob, agod nga wala sing isa nga nakulangan. When we empty ourselves of being selfish, then there will be plenty in our community. Inigugma nga mga utod, oo, negatibo, wala unod ang lulubngan, pero positibo. Oo, pwede nga wala unod ang lulubngan nga mong aton kabuhi sang pagkamalaot.
apang positibo. Bangod kay diri kag paagi sini mabatyagan sang aton utod nga si Kristo na banhaw. Tinigog mga utod kabay pa, samtang ginasiling, we are Easter people. Mga tao kita sang pagkabanhaw. Gani kabay pagkapanimuot naton, magdala, kag kita mangin misyonaryo sinang pagkabanhaw. Nga makitaan sa aton kabuhi, ang isa ka positibo nga panimuot sa isa ka sumulunod ni Kristo. Tigan hindi nato paghimuon nga daw lulubngan ang aton panimalay, ang aton kaugalingon, ang aton katilingban. Himuon naton ini bilang matuod-tuod nga katilingban nga nagahiusa, nagabinuligay nga si Kristo amo ang yara sa tunga nga nagahugpong sa aton. Ganini gugma nga mga utod, basi may unod pa da ang aton nga lulubngan. Sang kaakig, kaugot, kadalok, kag madamo pa, amat-amat na naton nga i-empty. Let us empty our tomb so that we'll experience and we can experience the plenty or the God of plenty who offers love and joy to all and each one of us. The empty tomb, the empty life of selfishness and grudges is what we have a sign for others that truly Christ is risen. Amen. Magtindog ang tanan. Baguhon naton ang aton karon nga promesa sang kita ginbunyagan. Labi gugma nga mga utod paagi sa misteryo Pascual, ginlubong kita upod kay Kristo sa pagbunyag sa aton. Agod nga upod sa iya magbag-o kita sa aton pagkabuhi. Karon kay nasa ulog na naton ang panahon sang Kwaresma, baguhon naton ang mga saad nga aton ginhimo sang pagbunyag sa aton. Sa tuanay, ginsikway naton si Satanas kag iya mga binuhatan. Karon magsaad kita sa pag-alagad sa Dios subong matutom nga mga sakop sa iya Santa Iglesia. Ang may mga kandila aton karon nga sindihan. Palihog pasa sang kapawa sa iban. Magsabat ka mo sa unang at tatlo ka pamangkot, ginasikway ko. Sa katapusan ng ikatatlo man, kung tatlo man ka mga pamangkot, magsabat, nagatuo ako. Ginasikway bala ninyo ang sala, agod nga magkabuhi ka mo, nga may kahilwayan, subong mga anak sang Dios. Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang pagpanghaylo sang iyawa, agod hindi ka mo magamhan sang sala. Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo si Satanas, ang amay kag prinsipe sang sala. Ginasikway ko. Magsabat karon nagatuo ako. Nagatuo bala kamo sa Dios, amay nga makagahom, magubuhat sang langit kag sang duta.
Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo kay Hesukristo iya anak kabugtong nga natawo sa mahal nga berhen. Nagantos kaginlubong, nabanhaw sa mga minatay, kay nagalingkod na sa tuo sang Dios nga Amay. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga walay katapusan. Nagatuo ako. Mga utol ang Dios nga makagahong Amay sa aton Ginoong Jesucristo, nagbag-o sa aton pagi sa tubig kag Espiritu Santo, ka nagpatawad sa tanan naton nga mga sala. Kabay, nga kitabantayan, pagi sa iya grasya, sa kay Kristo Jesus, na aton Ginoo, sa tanan nga mga tuig, sa makatuigan. Amen. Mga utod, si Kristo ang mga Ginoo sang kabuhi. Ginbanhaw siya sang Amay. Kita man pagabanhawon sa iya kusog kakadalagan. Magpangamuyo kita sa iya, kag aton nga isabat, Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoo nga nabanhaw, kabay pa ngang imo simbahan magbantala sang imo kadalagan sa kalibutan nga nalikupan pasang sala, kasakit, kag kahadlok. Kabay pa nga mga dugangan pagid ang amon pagtuo kag pagsalig sa imo nga nagdaog sang sala kag kamatayon. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Maayo nga manugbantay, kabay pa nga ang mga pangulo sang simbahan kag sang gobyerno magsikway sang ila kaugalingon nga mga interes agud maalagaran nila sing maayo ang imo katawhan. Kabay pa nga sa nagahilapit nga eleksyon pilion namon ang mga manugbantay nga may tagipusoon kag katulad sang imo tagipusoon. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Langit nun nga pulong sang Amay, nga paagi sa imo gintuga ang tanan. Kabay pa nga sa pagsaulog namon sang bag-o nga pagtuga sa sining panahon sang Paskwa.
pagaamligan namon ining amon planeta nga puluyan para sa ikaayos sang tanan nga kaliwatan. Mga muyo kita. O hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoo sang paglaom, kabay pa nga ang tuig sang Hubileo maghatag sing paglugpay kag pahuway sa mga nagakalisod, nagaantos kag nangadulaan sing paglaom. Mga muyo kita. Bag-o nga kabuhi. Ginoo sang himaya, kabay pa nga ang amon pinalangga nga mga nagtaliwan, kag ang mga kalag sa purgatorio makaagom na sang kasanag kag himaya sang imo ginharian. Mga muyo kita. Ginoo hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoong Dios, gindaog sa inyong pagkabanhaw ang sala kag kamatayon. Kabay pa nga ang ginasaulog namon magbag-o sang amon pagkabuhi. Ikaw nga nakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen.
Balik magtinuod na. Magpangamuha kamo mga utod agud ang akon kagino nga sakripisyo, mahamutan untas ang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Sa ginong sakripisyo mo, sa nga lanan kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, sa dako nga paghinugyaw, amon ginahalad sa imo ining sakripisyo, sa diin, ang imo simbahan sa makatilingala nga paagi, natawaliwat, kaginsagod paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kagangay gid, igo kang puslanon sa amon kaluwasan. Ngamon gid ikaw dayawon og Ginoo sa tanan nga tion. Pero ilabi na gid sa siningbalaan nga adlaw nga ginahalad si Kristo ngamon Kordero Pascual. Siya gid ang matuod na kordero nga nagawala sang mga sala sa kalibutan. Pagi sa iya pagkamatay, gindaog niya ang amon kamatayon. Kag paagi sa iya pagkabanhaw ginuli niya liwat sa amon ng kabuhi. Tungod sini ang bugos sa kalibutan nagahinugyaw sa dako nga pagkinalipay. Ang mga angheles, ang mga arkangheles, kang tanan nga mga tinuga sa langit, nagaamba sa kalantahon sa imoy himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang iyong Espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamiha pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka magkaon sini. Kaini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo.
Subungan pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis na nagapasalamat liwat. Kag iya iniging palibot sa iya magintoton ang nga nagasiling. Magkuha kamutanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kaini, amo ang kalis sa akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ganiwa may amang ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi kag gining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kapagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodumduma ang masimbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan, himpita siya sa pagigugma pod sa among Santo Papa nga si Francisco, sa among obispo nga si Medefil, kasatanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sa among katiningban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nagagari karon nagatambong, agad maambit namon ang kabuhi nga wala si katapusan. Magdayaw, kamagimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria, Birhen Elois ang Diyos. Upod kay San Jose nga yabana. Upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya. Ginahatag sa imo, Diyos, amay nga makagahom, sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kaging sugo sa aton manluluwas, mga muyak kita puno sa pagsalig, suno sa gintudlo sa aton.
patawaron mo kami sa mga sala mo. Siling nga ginapatawad mo ang mga nagkasala sa amo. Kag dili mo kami ipagdao sa mga luwason mo kami sa kalao. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig-on na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kuning pagtuo sa imo simbahan, kag suno sa imo ginasiling, hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kay nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, yara gihapon sa iyong tanan. Kagiraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ka mo sang pagidait. Peace be with you. Happy Easter! Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan na maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takus nga magsubod ka sa akong pulian, apangimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalat. Handom sa akon tagi puson nga ikaw
sa matuod mo nga presensya sa balaan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan. Palihog magtindog ang tanan. Mga buyo kita. Walay katapusan nga Dios. Bantay ang imo simbahan sa imo mapinadayunan nga pagtatap. Agod na kami nga nabag-o sang misteryo Pascual. Makadangat sa himaya sang pagkabanhaw. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Pangulog malingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Nagtakop na ang atong pagsulog sa Semana Santa. So gani sa tarahan niya nagbulig sa aton niya activities dito sa parokya. Ilabi na sa aton niya Hosanna Choir sa nag-donate, nag-sponsor, kay sa mga ginikanan, kay sa kabataan niya nag-join sa inutunan, madamogit niya salamat. Palakpakan naton ang kabataan sa Hosanna Choir. Kag aton man pasalamatan ang nag-facilitate ang aton niya Youth Ministry, headed sa aton niya Youth Ministry President, Saivel Francine Ramos.
Kag sa aton man niya, Barangay Apostolic Council, sa Barangay Chapel Coordinator, kay Tita Grace Ledesma. Thank you so much. Kag subong man, ang tatlo ka stations yung sponsor sa second station, ginsponsoran ni Mrs. Asusena Tabuyok. Ang third station, ginsponsoran sa Barangay Council. Kag ang fourth station, ginsponsoran sa Healthway Holymed Hospital, Iloilo. So thank you so much sa mga sponsors. Agud matigayon ang aton niya two-way penitential via Cruces sang Biyernes Santo. So gani sa tanan niya nagbulig agud matigayon ang aton activities diri sa aton chapel kag subong man sa aton niya parokya. Sino tanan madamo gid nga salamat. Ang palabuton naton nga hilikoton naman ang para sa Mayo 1 kag ang aton niya Flores de Maria o kon Flores de Mayo. So gani sa mga pamilya diri nga luyag mag-sponsor sa aton niya Flores de Mayo o kon Flores de Maria. So pagigangot lang kamo sa aton Barangay Chapel Coordinator sa kay Tita Grace Ledesma. Madamo gid nga salamat. Magapatigayon sa blessing si Father. So sa mga tagiya sa salakyan, lihog, pandaran nyo lang ang inyong salakyan, hindi ninyo pag-i-revolusyon. Okay na nga nakaandar ang engine sa salakyan nyo kay malibot si Father sa bendisyon sa inyong mga salakyan kag inyong mga pagkabutang. Madamong inyong salamat. Mga muyo kita para sa pagbendisyon sa mga salakyan. Pagsubong man sa mga religious articles and instrument of devotions ng aton ginagamit. O Diyos nga mo na maagin gikanan sa tanan nga maayo nga mga butang. Ikaw naghatag sa kaltawhan sa mga abilidad sa paghimo sing mga kalalangan. Agon mapadali ang among paglakat kapag komunikar sa isa-isa. Bendisyon ni ang tanan nga mga salakyan nga pagabisikan sang bag-o nga tubig sang Pasko. Kabay pa ang magamit sini manggin mahinalungon nga hindi nila mas ang mahalitan ang ila isikatawo sa dalanon. Kag subong man ang tanan nga mga pagkabutang nga ila maagyan. Ipahilayo man sila sa disgrasya o amay. Agud nga malambot nila ang ila padulungan. Kaglabaw sa tanan, malambot ang himaya nga wala sing katapusan. Amen. Bendisyon ni man o Ginoo ini mga pagkabutang nga amon ginagamit sa pagpangamuyo. Kabay pa ini magpahanumdum sa amon sa imulabing dakong agugma kagrasya. Kabay pa nga sa tagsa namon kapagamit sini, magtubo kami nga mangin maalwan kag mahigugmaon sa amon isikatawo. Kag kabay nga ini nga mga pagkabutang magpatubo sa maayo nga panimuot sa amon nga hindi namon mas masakit kag mahalitan ang amon isikatawo. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amay, Anak kag Espiritu Santo. Lakat kamo sa pagdait tapos na ang misa. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Sa liwat, Happy Easter sa tanan. Happy Easter.